Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-12 na nga adlaw sa bulan sang Agosto to'y 2022 mga kaaksyon. No? Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining mga inuras kabayuntang oks lang kita sining mga tinion, wala lang sang problema. Tandaan talang pag may problema, may solusyon ina mga kaaksyon. No? Sige magainop na lang kita tubtob sa taknalaw na media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita karon dugay-dugay sa nasyonal kag ang iban pang mga topiko dalunta diri sa aton sining pangalagad mga balita or topiko lokal, nasyonal kag internasyonal. Welcome kag dalon tani karon dugay-dugay diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga kaaksyon niya sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side man mga kaaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan daw marulinong-linong except lang sining tabo kay na sang kagahon sa banwa sang Calatrava nga isa naman kakabuhi ding nautaso bangod nga apat ka mga suspect diri way pa may baluan kon mga NPA ini or nanong nga klase sang grupo ang nagpatay sa isa ka persona. Pero ang apat kuno nagpakilala ni nga mga miyembro sang militar ay nano do hindi amuhaw nga gintero ining isa ka persona dira sa area sang Barangay Marcilo, Banwa sang Calatrava. Karon dugay-dugay aton hibaloon ini mga kaaksyon. No? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga tamyaw naton ang aton sining nga mga kaaksyon ginakamusta ta ng area sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Ang mga kaaksyon tada bayat mensahe sa Facebook kag baya online. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kag karon dugay-dugay aton pagadalon ang mga balita kag pila ka mga
mensahe man ninyo sa Facebook naton mga kaaksyon. Sa kinanda nako ang inyo sini kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay balita sa Kapitolyo Probinsyal sa Liadahon ni Aksyon na Marlon Hinovia. Pidak mga mag-convene na ho sa Miyerkules agod nga hambalan ang preparasyon sa epekto sang monkeypox kagliwat sining pagsaka sang COVID-19 cases diri sa probinsya. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhopon kampanya sang City Health Office kontra dengue. Mas nga ginpasanyog mga kapitanes sang barangay ho ginapanumdum sang ila dengue health plan. Sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, WCPD o kung Women's and Children Protection Desk sang BCPO, nagapreparar na sang kaso batok sa taxi driver nga naghimas sang paa sang isa ka minor de edad sining pasahero. Ang animal nga taxi nga panago pa nga hindi kay mo magbungat kag magpa-interview. Nano pang salita katago ni sang ngalan sang animal nga klase ka taxi driver ni. Kay kon mayo ning ginhimo ya, why man ni siya tani daw halos siya nang ginaistoryahan mo. Ti ang kompanya sang sining taxi driver ambot kun nga ano ining kwan sang ining kwan sang tag-iya sang taxi driver ibungat ko gid na di karon mo ini ngalan sang taxi company nga ini ambot kun nga ang why man ni magpagwa sang statement ang tagdumalahan sang sining taxi driver kay para lang bisan paano tani makuha naton ini basi kung title gid man ni nga love, no? Karon lang dugay-dugay hindi love radio, love ini nga taxi, no? Ambot ko na nga love na. Ayo, ambot na nung sali ka panago man isang taxi operator ni. Kay why man isa dapat taguon sa driver yan nga animal nga ini. Nano pagidang salita ni katago ni. Nano nga kita na gid sa ebidensya. Hindi lang to sa live video nga ginpakita sang 16 years old nga biktima kundi mayara pa iban nga mga picture. Kanami isang kamot mo doon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi lang sala nga magutod sang kamot mo ni utdon kunin mo. Galing kay sala gidabi mo kag sala man magbuyayaw sa imo, no? Pero ka animal gid klase si imo taxi driver kaya. Hulata lang kay daw hindi mo maintindihan pati ang tagdumalahan sa sining taxi niya daw wala man daw nagkipot man ang baba sini ay naano nga sitwasyon ini nga magkipot kamo inyo ya sang baba nyo kay kun insaktong ginhimo sang taxi driver ninyo sini hindi kamo magkatahap dayawon pa kamo pero katuntuhan ning ginhimo niya ti gusto ninyo hinabunan kamo nga mga kamo nga tag-iya sang taxi nga ini may lang kay hindi love. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karunan na mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad sa nukpo nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa duwa ka mga lalaki arestado kag ginpasaka na kaso bangod sa pagpangawat sang cellphone sa isa ka minor de edad.
balita naman sa patrol mga kaaksyon ni may kang tanan sa mga eskwelahan na talana nga magpagwa sang dress code para sa mga estudyante kasunod nga hindi pag-mandatory ang school uniform. Importante lang wala lang sa naga-short, no? Kag wala man naga-sleeveless. Dapat naka-t-shirt siya or naka-long pants siya, kag naka-step-in. Kay kung naka-sandal siya, kay kung naka-chinilas, hindi naman estudyante siguro na. Although nga tipigado way tamay mo kung mo ng patakaran sa eskwelahan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa balita kay aksyon na Roger Gotib karon dugay-dugay sa syudad sang Cadiz. Local government sang syudad sang Cadiz nagalukar sang kapin 2 milyones nga pundo agod ipamakal pa pintura para sa mga eskwelahan kag pag-kick off sang Brigada Eskwela. Sa balita sa Banwa sang Calatrava, tatayho ginsulod sa balay nga nagakatulogin kuha sa mga armado kag ginpatay sa Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava, kaina sang Kagahon. Sa balita naman kay aksyon na VGA posible nagdangat na sa 7 tanan ka mga drug suspects samtang naglabot sa 33 ka gramos ang shabu nga illegal nga droga ang natigayon nga madakpan kag na-recover sa separado nga operasyon sang Isabela kag Himamaylan PNP. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, DepEd laptop controversy ginhingyo nga mainbestigahan kuno sang Senate Blue Ribbon Committee. Si Senator Risa Hontiveros gawangal gito daw siya gid kuno mamuno ni kay daw daw nagkuan man ang ugat ya sini daw maputok man daw makalabugto manguno ka ugtas ya sini mo but na nung matabo sini. Base naman ng sa tikal tapos way man gihapon sang mihura. Kampanya kontra illegal nga droga padayunon sa Marcos administration. Philippine COVID-19 vaccination certificate ginkilala na sa Europe. Kongreso ginapaporma na sang layi angot sa Center for Disease Control and Prevention kag Virology Institute. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat. Sa atong siligin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, no? Amat-amaton talang ni mahinang kalaban, lihog lang is-like kag i-share ang atong siling Facebook page. I-like kag i-share mga kaaksyon, no? Like and share lang para pihogid. Tapos mensahe ninyo kay basahon ta ina dugay-dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid ang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa karon dugay-dugay balikan kong mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters pagkatapos lamang sining. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ayos, sige manamyaw ta mga kaaksyon sa aton silinga, mga taga-palamati sa silinga udto, no? Ayos, may lang pagpamati sa kay Rhea Miladyo, Gian Resicio, Josephine Celeste Tayco, Ana Sinoro, sige. Kag Jima Tagwan, Lorna Aliday Salinas, no? Lorna Aliday Salinas, Nene Jane Cabato, Randy Dimos, Adelfa Cadigal Kindo, no? Okay, Neresa Ging Bayati Sagmon,
Sally Samiliano Dioso, Maricel Lumawag, Terros Pasya Plahero, no? Ria Mila Jo, si Jomi Bailado, Bibi Gregorio Yolo, Dino Alik, Bibiana Calanza Imisino, Rochelle Folenso Susana, Arman Regalado, Brian Rosmain Junaldo, Josephine Celestita Icoara naman Madam Virginia San Antonio Olpenda, Jerome de la Cruz, kag Arman Regalado, no? Thank you gida sa inyo sa nga pakigopod, no? Okay. Daligid lang, no? Brian, okay. Amelia Balwarte, Billy Albay, Adams Muhammad, no? Salamat gid. Palihog ta i-like kag i-share nga to sa nga Facebook page. Kundi pag i-like kag i-share, di ka mo lang da. Bala lang ka mo da. Importante i-like kag i-share, no? Kay para piho. Ayos. Sige daligid lang ha. Standbyan ay sa mga kaaksyon ta kay bang iba niyo. Hindi ka mamahappy ni. Why man sila nag-like kag nag-share, ayo. Pati masale, salamat gid daw ido buang nga driver. Sobra pa si ido buang eh. May pang ido kay pag sili-sili mo daw malarga pa. Pero kung buang gid nga driver, buangit gid, no? Mars Patigas Lopez, niya the driver should be penalized, no? Dapat gid sa pagpasugtan niya. Kay may mga iban nga mga drivers nga tarong gid, ginarespetong mga pasahero nila, pero ining animal nga taxi driver niyo. Way respetasyon bisan sa kabataan niya. Ang kabataan niya do hindi pa magbunga. Tara sa barangay Alihis, kabataan niya sa niyo. May bata ni ara sa isa ka subdivision sa barangay Alihis, no? Dayaw ko ni nga taxi driver. Kung taxi driver ka para magpanghimas ka, tani nagbutang ka lang da sang sa puno na kalubitan mas mo para nga mapuslan balaw. Ayo. Ay kabudlay. Bastos klase ka driver ni. Daw gaugtas ko si mo. Sige Thank you gid. Karon naman ang iba na. Ipadala nyo lang mga mensahe ninyo kay Terahon Tayna Dugay-Dugay, no? Sakay G Arts Team Dumago from Barangay Villamonte, no? Salamat gid. Ayos. Sige, daligid lang standby ay matagtabi lang ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang Banak, bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na sa atong sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:05 na nga aton oras mga kaaksyon. Standbyan ay aksyon na idenabuso sa patrol naton. Karon dugay-dugaya basahon ta ining dakop ka, daog ka, Rolita promo sang aksyon Radyo Bacolod, no? Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon kay pila na lang ka adlaw ho magaumpisa na buwas 13, 14 pagka 15 umpisa na, no? Ayos, sige, sa dakop ka, daog ka, Rolita promo, no? Karon lang dugay-dugay mga kaaksyon. Live extension na coffee mix sanay kita, no? Kaya ang live extension... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon na idenabuso sa patrol mga eskwelahan kuno diri sa Bacolod kag Negros Occidental na tala na magpagwa sang dress code mga kaaksyon. Dress code. Ay, pwede, no? May mga dress code pa niya para pa sa mga estudyante. Para kuno sa mga estudyante, gid kasunod nga hindi pagi-mandatory ang school uniform. Ay, pwede. Basta way lang sleeveless, way lang guwa-guwa da sang
pusod kag likod man eh. Kag ang Dilargo ambot kun may paras bala aksyon Sir Elre nang gisuksok bala nga no gani na babdini ano gani nang Dilargo bala nga do batak gid siya taga sobra sa puson sobra sa pusod no. Hindi na amo siguro. Nanong mga dress code ni hibaloon tabi kay aksyon na Ida Naboso. Yari ang balita sa patrol via aksyon na Ida Naboso. Aksyon na din. Action Rex, no talana nga magpagwa sa nga dress code ang mga eskwelahan sa pagbukas ng klase. Matapos nga ti wala gin mandatory ang pagsuksok sa school uniform. Pero kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod Public School Teachers Federation, ini ang good Action Rex na pabilin ngiti syempre para desente man tanaw ng mga estudyante na magtampok sa klase kag hindi bala mapatamaan ang ginasiling na bala nila Action Rex nga self-expression o kun art na kuno ya ang tawag nila. Muna. Kaya ang bali lang re, hindi, syempre do pares ko na do sundo nila, do pares ako na sa simbahan, bala Action Rex. Pero mas i-modify nila kasi hindi pwedeng naka. Wisely blessed, wise ang guwa-guwa pusod, hindi pikit na Dilargo. Pwede naka-crop kung top, nakapikit man, pusod. kung nakapikit man siya, pero laba ang bayo niya. Hindi kita ang iyang puso kagang iya sining likod. Oo, kay basi wala nang bilungad law sila dan nga klase basi pagkadugidugan nga mas puli sa kay hindi na sa komportable. Oo, gani. Ti dapat ambot nga hindi mandatory. Pero kung naka-school uniform ka, okay lang. Okay lang yung Action Rex. Pero hindi mandatory. Oo, hindi siya mandatory. Based na kay Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte. Ito yung itong kambal niya nga para hindi man wala matamaan ang mga ginikanan naglibot na kagina sa downtown area Action Rex para pala na sa elementary ha ang school uniform ara sa 250 to 450 pesos. Ang school uniform ano sa nga uniform niya? Palda pa lang na. Palda pa lang na? Ang blouse 170 to 190 pesos depende sa size. So ang isa ka uniform more or less mga 400 to 500? Sobra Action Rex. Sige, ang palda mo kung dako ng bata may 450. Ang iya nga blouse 190 ti mga 600 plus eh. Galing kay isa pa lang na uniform. Isa pa lang galing kay hambal mas maglima ka uniform times mo 600 more or less mga 3,000 man. Mga mga times 5 mga 3,000. 3,000 kung mag 600 lang. Isa, mailan ako isa lang estudyante mo. Kung mag tatlo estudyante mo, 3,000 times 3 mo mga 3, 9,000 mga 10,000 kulang-kulang aksyon na din. Plus pa ng daily. Plus ang daily pa. School supplies pa. May medyas pa, may sapatos pa. Pero kung ko istorya lang yung school uniform Action Rex, istorya tatuhin ang tindera, damo na ginman gabi nakal. Kaya mas gina-prefer Action Rex ang ginikanan nga mag-uniform gidi ila mga kabataan. Correct. Kaya ang balya mas kapoy kuno ya magpalibog sa adlaw nga tanan kung ano naman ipabayo sa bata ya nga do hindi man kaluluoy. Gani man. Kasi siyempre, labi na gid magpagwa sa dress code. Tani ko hapos wala Action Rex nga damo man bi pants ang bata. Hindi mo pwede da nga nakapangbalay lang bata kadto sa eskwelahan. Kaya may dress code. Hindi mandatory ang mga public school ni Action Edenaw. Kaya amo man lang nagyapo na para may identification ng isang kabata o estudyante from grade 1 to grade 6. Dapat may uniform na lang. Galing kay amo tong hambal Action Rex sa mando ni Vice President Sara Duterte. Kaya ang punto yun naman kuno para hindi madakan or hindi naman maka-another gasto ang mga ginikanan. Magasto gid gyapon ang ginikanan sa bayo palang daan na.
Oo, basi mo obligar ka para kung di syempre hindi mo man naman igar private school, may mo bata tido makuan ka man nga masuyaan asa nga dugin sulit mo lang na yung ang private school may uniform sila, school uniform. Yes, ba nang uniform gid. Ang public school among problema. Pero kagati mo na ang point sa mga parents nga nami gid ako naka-school uniform ila mga kabataan. Para hindi maintrahan sa mga outsider, wala kay bas ula na sa'yo nakapa-enroll, abi, kasi lain ng puyo, Para sa walang na-monitor, sa walang nila ligad nga sa high school, kaya nga nagsulod-sulod, wala na kayo uniform, nagapataya sila ka. Gani? May iban nga ma-import, kaya kabadlayan mag-identify, especially kung bisan may mga gwardiya, hindi naman na masuulong tanan ng estudyante. Pero kung naka-uniform, sa school uniform, sa nasambit ng eskulahan, mas mahapos-hapos. Galing kay ti subong amo na nag-adjust nagambal sa ilang ring sige lang kay ti amo nang mando kag ang iban nga estudyante may man nga gusto man mag civilian pero ti amo lang na hindi pwede pating mga t-shirt action rex nga may mga design abala nga mga marijuana or other nga mga offensive nga mga object dira action rex amo lang nang hambal niya kag amo nang ginakuan Manila ginatinguhaan nga hindi man wala maglambot sa point nga amo na nga do ka bastusin na sang estudyante. Base required naman nila mga estudyante nga mag-white t-shirt? Wala man ko na action rex. Basta mo lang na, di lang magpagwapusod kay base magsakit ang tiyan mo para so nga sir mapuli ko kay sakit akong tiyan. Gali kay na sobrahan wala tabon ang pusod. Gali kay isa lang kadangaw ang iya nga bayo. Ayo. Kaya mo na budlay da. Pero reaction rex ang kabayan sa pagpahayag ni Sir Richard Helangre. Frankly speaking, ato ng mga parents kag teachers luya gid nga mag-uniform. So meaning luya gid sila kay in the sense na makasave sila sa ilislan. And then daw ka pag hindi daw ka tindo tanawon sila bata abi kag can easily be identified. So it remain to be seen kay medyo mapurbudlayan makamigawa kung wala uniform kay mabutang patabla dress code no kung ano dang dapat nga hindi ka lang dapat nga isuksok nila kung kuan sila magpa-eskwelahan. So hindi ko gisama likawan excuse nga may mga kabataan kita nga ma-express nila kaugalingon mo. Kaya mo sa track. Pero sa Agosto 22, sa masunod na Lunes, nagambal siya hindi pa man gitanan nga eskwelahan, magapatigayon sa klase, gidbaladayon. Kundi ang 1 week i-focus nila action direct sa orientation sa parents. Ang 22? 22 to 26? Yes. Hindi dayon nga siling pag-abot sa estudyante klase. Full blast gidabi? Orientation gidayon nanay ang mga ginikanan. Ang iban nga private ganing eskwelahan daw sa Monday na ma-start mo. Iba na action right mo private August 15 ma-start na sila. Kag depende man na sa eskwelahan action right sa mo na importante na may communication lang sila sa mga parents para hindi man sila wala sooner or later mabasulan kung ano mga additional nga mga pagsulundan nga ginhatag sang eskwelahan. Meaning ang C80, ang ROTC ni nga propose ni Inday Sara ni nga daw ibalik ni, daw hindi gini matigayon pa? By November, action Rex, full naman ang face-to-face classes. Basi dira nila isulod. Tanawon ta, basi may mga sudden changes pa man, kahit hindi taman kontrolado ang COVID-19, nga mangkipak ang dengue, pamayoon na lang ati maghaganaga na ni sila para matamat na gid makabalik sa normal ang tanan. Ano man yung lamok na nagsali mo ni kasinabad, no? Nag-intra man sa iya? May amo pagid yan. Galing kayong monkeypox daw hindi masyado din daw isa man lang to kakaso sa aton sa Region 6. Daway naman masundan to. Ang dengue gid ya, grabe gid galutak ko. Kag ang kuan pagid action Rex ang mga sa variants ng COVID-19 may ara pero bag-o nga sa variant nga sa Region 6 man na record. Pero kung tanawon mo dis palibot, subong wala naman lang ganing face mask ang iban nga tawo. Sundo ka tauhay naman lang galing kiti. Wala pa kabalo. Ang Nomo ay panadiya kasulod dyan, no? Ang ano, Rex? Nomo?
No mo? No more? No money eh. No man. Ay, sige. Anong update ni Galisang taxi driver ne? Ay, nagkadto kami to Action Rex sa Balay Pispisan. Sa Garahi, isang taxi ni. Galing kay wala to ang ilang nga boss. Amo gid maning ngalan sang taxi ne? Muna. Confirm na ne? Confirm na Action Rex. Kasi ara man ako na sa ila. Galing kay wala to ang ilang nga boss nga amo mo pa interview kay pero ko nung stress kagapon tungod sa natabo na sa ginhimo na sang ila sini nga driver. Ang animal nga driver ya din subong? Ate do wala ni hay ni hoy. Ara man lang gyapon ga dalaman sa? Wala Action Rex nakahatagid palayag ang caretaker kay hambal niya si boss na lang gid ang mangkoton galing tayo wala man to si boss nila kay naglain kuno galing pumatsyag kay si boss nila man. Sa driver. Dapat may spokesman na si boss nila kay hindi lang na loglahog nga kaso mo. Tingin kadtuan mong balay sang taxi driver ne? Wala Action Rex kaya yawa kami to una sumay pabalik pa lang kami halin sa may garahian pero sige lang malambot na ginasa kay tingin pasa-pasa makagani kagina halin kay Action Dore nga pasayo una tong garahian helmet siya nga manago pang taxi driver ginimo yan igwa siya kung katuntuhon sa isa ka driver nga manghikap kay imo ya. Kung hikap mo na lang na sa driver sa manibela mo kundi mas mayo, way ka pa kontrahon. Hindi gani bagod mo bla sa batong kamot mo, nagpanaog ka sa taxi mo tapos binagod mo sa batong kamot mo kundi way ka pa inkwentrohon. Hindi siguro kay garas ang bato mo. Ang gusto niya daw. Ay, naka-short galito. Short galito nga maong ginasuksok sang biktima. Short galito nga maong. Galing iti, di mo na po silingon Action Rex nga naka-shorts ang babae. Basta mo na mo kay tibayo. Ikapon mo ya dayon niya. Kadamo iya sang nag-short Gani man? Para short, ano gina? Manyakis gidyang klase ka taxi driver. Kung ako sa iya, kuha sa bato kagipulpog ya sa ulo niya. Para mong pawan siya. Di ka pa matay na siguro. Subong anong mahambal mo. Di ko na kuya sa iya, kuha sa flamenco kagigutron niya liog ya. Kalay. Amo nagidlang na kay katuntuhon mo matabo na abi sa wayman ginapangayo no. Matabo abi pag sos ambot lang. Mga taxi driver yang mga mayo gayuhom-yuhom lang ni ministerya ko kay na. Galing din nila kilala mo. Wayman kuno matabo ya sila yang kasubong sinamo ti galing kay okay man na. Berto kadto di sa Action Radio kay pamatian tapan ang kuan niya. Kadto di sa parang pamatian tang side niya kun nga amo to kay hindi agid manigar nimo. May video nga daan. Sang kuan sang kahigayunan nga ma-explicar mo ang kagalingon niya kay wala pa kabalo base may lain to sa nga sige na testingan yun lang kung may sense of touch pa siya. Ang hindi ko lang maintindihan kung kalakip ni siya sa hindi pagilawag ang alan. Ang pag-insindi ko ya kung minor, hindi mo gid malawag ang alan. Kung ang kaso, under sa WCPD, hindi mo gid malawag ang ngalan. Correct. Ang biktima. Pero ang suspect, ambot kung nano, pagidning, hindi mo maintindihan, why gid siya? Wala gid siya. Why gid siya? Ambot kung di ni siya malabot. Pero may address naman tadi. Galing kay hindi lang maintindihan Wala hindi magilat Oo, gani. Sige lang ba? Sige mababati man sa Action Rex kag maunaan yung magkadto di sa stasyon. Oo. Ari lang diyan ang paan ni Sir Nani kaputi niyo. Sige basta may tsansa si Sir, liog ta di Sir saka di sa stasyon, no? Kung nagapamati man ang kilala mo, kung ikaw mismo, saka lang di sa stasyon, atagan kagid tsimpo nga maka-explain kung nga nagminanya ka sang tsimpo sina, no? Ay, kalay. Sige pasiara na to sa dugay sige Balita sa patrol, ang ka-action ni Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kitang-kita gidya mo sa video mo ng halin kahapon pagtalakay tani diri sa program taas ta nagabi do hindi ko ma-reconcile nga nagamuni si Tiyoy, no? Ulato-lato mo lang kay lawagon giding ngalan mo para may premyo kagidla. Expect man kami nga maka-explain ka, no? Pati ang tag-iya sang ginadalaan mo nga taxi daw naglain man kunong iya paminsaron, naglain paminsaron no buang nasa naglain kunong pamatyaga kay amuna kunong natabo sa driver niya. Ay ho, dapat screenon gid ninyo sang mayong driver niyo. Kay ti pasayrong ginakiri ya sinimo. Dapat hindi iya manyakis ang driver sang taxi ninyo, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May koneksyon sa mahigko nga kulo na manubo nga immunity rason madamo sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion. Tambay sa Bacolod City Government Center para sa dekalidad nga serbisyo mga kaaksyon, why ka na sang hanapin pa? Wala ka na sang pangitaon pa, no? Riverside Medical Center ka magpadulong mga kaaksyon. 2,000 lang nga Una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa kampanya sang City Health Office kontra dingge mas nga ginpasanyog mga kapitaneso sang barangay ginpanomdom sang ila dingge health plan. Dari ang kaunad sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Mas ngaging pasanyog sa mga sumek sa City Health Office ang ila sining kampanya batok niya sa dengue matapos kati nagtaas sa pagid subong ang cases compare sa last year no kay subong ho ang as of July 3 actually ni sa data pero amo na yung latest na ginapagawa sa CHO nga naglapot na sa kapin 491 cases o kung mayara sa equivalent nga mga 212.7% na increase compare sa last year nga data action Rex no kag ang masubot na recognition na ang mga nagkaramatay base man sa record sa CHO kag ang pinaka-top dili nagdala sa top 10 aboning man silingan nga may total cases nga naglapot na sa 51 sunod rin kay Dr. Maria Carmela Insoli ang taga-pamuno sa CHO subong ang ila strategy nga ginahimo amo ang pagpamtang sa hydration unit sa Kagsagama Health Center kag sa bahin naman sa City Health Office kung magpakonsulta ka
kada kung magkadto kada may hilalat ka, automatic mayara sa free na dengue NS1 testing to make sure na ang pasyente nga ginahilalat nga nagapa-check up dira sa bahay sa CHO mahibaluan na lang kung bala may ara sa dengue virus. May orisol distribution man sila. And of course, may dalaman diri sa ginapatigayon na advocacy con Ricorida. Amo ini ang paglibot sa mga tagsa ka barangay langkoy na ng sanitation inspector nagakadto man sa mga barangay officials labi na sa kapital agud i-remind sila sa ila sining dengue health plan. May aram actually pa din sila ginapahimo patigayon no sa clustered cases barangay katulad sa Mansilingan kag Mandalagan kag may mga schools Maxon Rex na may paging naging patigayon katulad sa eskwelahan sa Tagoba kag man sa ila sa Mandalagan. Sunod rin kay Dr. Sulit yung magasigi-sige ini ang nila sinimo na campaign in order na mapunggan na kag hindi na magsige pa ang taas ang cases sa dengue sa Bacolod City. Aring tagpamuno sa CHO si Dr. Maria Carmela Insoli. Alam mo, na ginaobra, we have functional fast lanes. Like ang aton health centers, they are alerted already and they have ready, may arat sila sang hydration units in every health centers. Sa City Health naman, we do free dengue NS1 testing. Those nagka-fever, gina-refer na tayo sa laboratory for testing. That's for free. And then, we continue the advocacy and the Ricorida. Every day na lang kita nyo ng mga nagagalawag-lawag na ada. Thus, to ensure the distribution of orisol for hydration kung nagka-fever pagit. Ang sanitation inspector tabi, nagalibot sa mga barangay. Tapos, gina-remind ang mga kapitanes nga re-establish nila liwatang ilang dengue health plan. Balaki pa sinalipatanan nila sa una pa. Continue surveillance. Ang mga sumak sa parayag ni Dr. Hinsoli. So, ang nila subong na kampanya kag-tutok langkoy na diri ang pag-ayuman sa kooperasyon kag bulig sa publiko pagi sa pagpanilo, pagpangula sa matubig na pwede tiniran na sa kagitlugan sa lamok na damo pa ang mga lamok na may among carrier sa dengue virus. Pagkaroon ko ang galing kaibigan ko sinigilan si Sir Aaron Mais na malimiti sila sa kay Councilor Pausi at sobrang yung padangat sa atong diya consent sa Mansilingan na tiyang tubig di Action Rex why kahupas sa sunod ba kahiga. Ano man na nakaligad to nga mga problema da nila daw kadugay na daw ay pagyapon mahatagan sang aksyon Oo, kaya actually kung hindi mo ito makuhaan, may obrahan kalog kaya ang serbiya daw lagyan na mga obrahan sa linya sa kalog may informal setlist, hindi mo magalalang. Kaya mo na sumungan ginitiyan nila, kwaon ka ka na, kaya iparating ko ron, ang napalayag din ni Sir Aaron Bais, kag ang latest update sa declagging operation, kaya ito request niya na additional team para sa declagging personnel sa DRRI mo. At ang balita gikan sa Bacolod City Hall, may ginadulang sa ilang sa Galman sa Life Extension Superfiber, mga kapuligid, agad niya sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kaduan tanay ang kapitolyo naton sa aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa PIDAC mag-convene sa Miyerkules sa Gudgambalan ang preparasyon sa epiktosang monkeypox. Kagliwat sining pagsaka sang COVID-19 kaso. Yari ang kaudan sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar? Akson Rex, sa mga lamang aga, kumpirmar ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga this coming Wednesday o kon Miyerkules, Abril 17, nakaschedule na alas 2 sa tagna sang hapon
ang pag-convince ning again activate liwat nga PIDAC, no, ang Provincial Infectious Disease Action and Control Committee o Control Council nga nagaserbe diri bilang chairman amo si Governor Bong Lacson o vice chairman si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Now ining council magatutok ni siya sa ginatawag nga emerging kag re-emerging diseases. Tatlo dali ang tutukan nila sa ning paghambalan, no? Dugang nga preparation na. Una, amo ning talalupang doon nga pagsaka sang kaso sang dengue hemorrhagic fever kay ang pagliwat saka man sang COVID-19 nga active cases. Ang latest nga record nga nakuha naton di as of kahapon August 11 ara sa 187 na ang kaso. Ang sa dengue naman matupa na rin siya sa morbidity week 31. Ang kabugusan nga kaso sang dengue sa Negros Occidental 3,260 na kag may nagdugang naman nga patay kay 17 na ang kabugusan nga nagkalabatay. Alas 2 ang hapon na Wednesday magakonvene ang PIDAC. Yaring confirmation ni Dr. Tumimbang. Coming Wednesday. So 17, this coming next week, 17, 2 p.m. Okay. Kabay lamang sang palayag ni Dr. Tumimbang. Isingit ko lang sa Honorex kay wala mabadugan na tapos nga mo sa nga interview. Sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, kay kahapon kung di ko magsala, nag-meeting ni siya with Bacolod City Mayor Albi Benitez, no? Nagsentrong ila sa nga talakayan sa turismo, no? Industriya sang turismo sa Bacolod kag Negros Occidental man sa maabot nga bulan sang Setyembre, may ara sang patigayonon nga Negros Trade Fair dito ni sa may Glorieta, Makati, Metro Manila. Man pilaman katuig, mga 2 man katuig nga wain ni matigayon mo bagod man sa COVID-19. Ang Negros Trade Fair amo ning pag introduce to sang mga ginapabugal nga mga produkto halin diri sa Negros Occidental. Ikaduha nga ginhambalan ang maskara. Ang maskara sa idalom sang Benitez administration ginasiling nga mangin super maskara. Nagligad na balangin ba naton nga kon magpatayaw sa maskara daw may participation giban chutay ang Negros, ang provincial government sa Negros Occidental, pero hindi pareho sa sining plano this year nga daw maisa na ya ang local government sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang ginhambala ng plano kag ini kapati kita kalaban-laban ba dayon ni siya. Ang Panaad Park and Stadium dara sa may barangay Bansilingan kundi damo da mga both ang nagkalain-lain nga mga LGUs. Ang plano nga umpisa October 1 to 22 amo nang mga inadlaw nga may ara sa mga activities Maskara Festival buksan, no, ang mga LGU both dara sa may area sang Panaad. Yari sa Torno Diaz. And I also took the opportunity nga idalo na lang tong tourism officers of Negros Occidental and ANP. This is in relation also to synergy maupra naton between Bacolod City and Negros sa upcoming Maskara Festival and of course the Negros Trade Fair in Glorieta, Makati. So, positive ang aton ng mga istoryahanay and the tourism officers and the ANP are really glad that there is such a close working relationship now between the province of Negros Occidental and the city of Bacolod. May involvement ang provincial government sa Maskara? Well, isa ka gina-explore, no, which I think gina-studyuhan pa, no, is that if we can use
our Panaad Stadium and the LGU booth is there. Para Kabalamaw sang palayag ni Attorney Refrando Diaz. Pakaroon ko lang kay may-ari sang reaksyon si Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yolo, nga former SRA boardman, may angot sa sining daw naglala niho nga problema sa plano kung tandi nga pag-import plus ang klamay. O di gintawag ni sa Malacanang kahapon nga illegal, ay nagbatumatoy ang mga taga SRA. No, di may reaksyon dara si Attorney Yolo. Plus, sumangman nga aga, may ara sang luyag iklaro si Vice Governor Jeffrey Ferrer, may angot gyapon sa tublang pag-appoint. Hindi sa gusto? Sa kay Valderrama. May ara sa luyag ipalayag nga statement, may angot sa ri. Karon lang ibubo tari sa hapon kag sa gabi. Gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Heropoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Standby na aksyon na Eden Abuso. Balikan ko lang ikaw dira dugay-dugay sa nukpong nga balita. No? Gina problema mo bala ang mataas nga blood. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa, champion. Kaga isa pa mga kakson kung gusto. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya,
hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time program. Kaginpasakan sang kaso bangod sa pagpangawat sang cellphone sang isa ka minor de edad. Yari ang kaudan sa report tupod na kay Action Eden Abuso. Action Eden. Action Eden. Arestado kag pasakaan sa kaso ang duha ka mga lalaki matapos nagpangawat ng cellphone sang isa ka menor de edad. Last 10 ang gabi, Agosto 10 sa Gumbor sa Street, Barangay 6, sa siyudad sang Victorias. Ang nadakpan amo sanday Reniboy Loyola 18 kag Herman Regalado 21 tanan residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Major Joy Eliaga, Deputy Chief of Police ang Victorias PNP, nga sa ila inisyal nga investigasyon makapila ka bes nagbalik-balik ang duha ka mga suspetsado sa Tiangge. Kag sa nakita nga ang 14 anyos na lang ang nagabantay, nagbakal lang isa sang sigarilyo kag samtang nagkuha sang kambyong biktima, ilagin kuha ang cellphone kag nagpalagyo. Dugang pa ni Eliaga, nadakpan ang duha paagi naman sa pursuit operation. Hibaluan, kung sa minor de edad pa ang mga suspetsado, may mga kaso naman ini nga pagpangawat. Pamati naton ang Deputy Chief of Police ng Victorias PNP, si Major Joy Eliaga. Ang nagabantay sa Tiangge, Katiga, yeah. So, sa mga alas bali ang isang alas 7, hindi, alas alas 10 sa gabi, mga past 9 alapitan, ng ang minor, amo ni siyang nabilin sa ila Tiangge na nagabantay dahil sa Gomborza Street sa ubos na lapit lang di mama sa Tito Trapper, Barangay 6. Ang duwa ni Katon, kasuspect, so, first gate, nagalabay-labay lang yung una-una. Doga pa nila, wala sa Tiangge, ma'am, kung may tao or wala. Dahil nagbakal ni sila sigarilyo, kadua nila nga balik. Nagbakal ni sila sigarilyo. So, 20 nila kwarta, pagbakal sigarilyo, so, tendency, nga pagduhol, sa duwa ka sigarilyo, mabalikid ang bata, kay mapo. Balita halin sa NOPO ang ka-action ni Action Eden Abuso. Una sa balita sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa NOPO. Aksyon na Rek Magbanwa sa BCPO kag nga to sila nga mga out-of-town reporters. Daligid lang, no? Dakop ka, daog ka, Rolita, promo sang Aksyon Radyo Bacolod, no? Dire kita sa promo naton, no? Anong himuon? Simple lang. Magpamati lang sa Aksyon Radyo Bacolod on air man siya or Facebook, no? Ang madakpan nga nagapamati hatagan gilayon sang kupon o kupon, no? Ara na da nagalibot ng aton nga mga personnel sang Aksyon Radyo Bacolod para managtag sang kupon or kupon, no? Until Domingo, August 14, kag more or less mga pila ni ka simana, 60 winners actually total sinin, no? Ang
ang magabutan nga numero sang coupon or coupon gilayon nga magkadto personal diri sa istasyon sang Aksyon Radyo Bacolod. Dala ang inyong coupon, no? Di nyo pagibilin da, makadto ka mo di sa station para magpatiyog sang aton nga dakop ka, daog ka, rolita, no? Amo nang nami da dalon nyo i-present yun patiyog tagilayon, no? Sa mga magabutan from Action Reports first person kay Action Fred tubtob ini sa Action BBB may tubtob lang la 5 sang hapon sa pagpadulong sa station. Kung nagabutan kamo abi kaina sa Action Reports supod kay Action Fred Salanga, batian yung ngalan nyo, dagon-dagon kamo di until 5 o'clock pa sa hapon. No? Kag pagabot ninyo, ipresentar yung coupon, tapos pasudlon kamo kag patiyugon ang rolita. Ay, kanami, no? Same with sa mga magabutan sa programa, sa gabi naman, halin This Is My Life, sa hapon, tubtob ini Action Night Patrol, may tubtob las 12 sa masunod nga adlaw. Meaning magabutan ka sa Action Night Patrol, buwas ka pa, las 12, pwede ka kadto or before 12, no? Pwede ka kapakadto or kakadto, personal. Dalon magyapon ang coupon, no? Diri sa Action Radio para magpatiyog, no? Sa ngaton nga rolita. Ang magabutan naman sa taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob la 5 sang hapon nga adlaw, no? Sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station, no? Amo nang namida. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala. Wow, pretty Ang promo magasugod sa Agosto 15, tubtob Setyembre 17. 5 ka semana ang promo kag mayara sang 2 ka winner kada adlaw. Lunes tubtob Sabado, total ini 60 winners, no? Mga kaksyon. Ang posibleng nga madagan simple lang, may cash, gift check, appliances, cellphone, kag rice. Amo nang nami da. Hindi iya kilo-kilo nga rice, hindi iya kun baldi-baldi, kundi sinako nga rice. Basta patiyog ka lang, no? Amo nang manami da. Ang draw ang may presensya sang representative gikan sa Department of Trade and Industry or DTI, no? Kinanglan ka 18 pasaka kay kung mag 16, 17 ma-intra ka sa promo. Why gid tsansa, no? Nga madala ikaw because 18 pasaka ang edad nga makapasakop sa aton nga promo, no? Isa lang kabisa, pwede magdaog ang isa ka persona sa aton nga promo. Kisa lang daog kabi subong sa hindi ka nakadaog tubtob sa matapos ang aton nga promo, no? Okay? Sige Sa mga kaksyon ta, good luck, no? Kay lapit na lang. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dakop ka, daog ka, Rolita Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga kaksyon ta, arianay ho. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaksyon ta, may tisianay kulang balak. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Ayos, Bangod sa pamahog manamyaw tanay kay Marivic Higan Talavera. May lang pagpamatig monitor sila sa mga pamilya Higans dira sa Senda Tabayag sang mayong udto lang. No? Marivic Higan Talavera. Crescent Minies Villalobos, Joshua Di Colongon Pachico. No? Thank you so much, Joshua Di Colongon Pachico. And daligid lang Jory Ni Pomosino, Josephine Celeste Taico, and Henry Lee Franco Familiga, monitor sa Barangay 3, Poblacion La Carlota, no? Kay Loli Yanson, salamat gida. Henry Lee Franco, no? Kay Bibing Balasabas, salamat gid Bibing Balasabas from Riyadh. Thank you gid, halong lang madama. And Tidi Toquero Sr., malang pagpamati sa Barangay Sagasa, gapamati man si Carlos Alvarado, no? Thank you gid Carlos Alvarado Sr., no? Karen Miraflor, thank you gid Karen Miraflor, no? Okay. Elizabeth Gamala, Liberty Binitin Obaldo, Atia Kim Iriman, sa kay Rodora Syoko. Thank you gid. Iris, may lang pagpamati, no? Pamati sa Vista Alegre, Villanina. Okay. Block 14 Latri. Ayos, salamat gid Iris, no? Hanili, aslang tani sa diin na ang GNG. Matry kami itda. Okay. Dalang sa may PNB, atubang bla PNB, ara lang da ang GNG Resto Bar, no? Atubang PNB Lacson bla. Amo lang ng pinaka-kuandira, no? Ayos, thank you gidan ni Lee, no? Doon sa Elban Buena, sa Barangay 35, Purok Magiliog yun, Barangay 35. Monitor. Rena Ordinesa. Happy birthday kay Rhea, no? Diding Alohamento, Rena Ordinesa, thank you gid. Pamilya Ordinesa, de la Concepcion, Nanay Marivic, Tatay Ronnie, kag Papa Nunoy, Mama Maret. Ayos. Melinda de Merin, Lenila Tarosan, sa corner Gatoslao, San Sebastian. Humalumina, Rodora Syoko, nami ang Inoy Chesia, kay mandatory gid ang school uniform. Okay. Imbong Jocampo, Jovi Monares, sa kay Rochelle Folencio Susana, Bambi Montere Bargayo Yamal, no? Ray Flores Baryoga, Bugs Asa, kag kay Arian Tiffany Abangan, sang Youth Earth Care Organization o kun YECO, no? Kon nila paran from DSB, salamat gid. Happy birthday lang sa iya sining bata nga si Leona Grace Laparan, no? Marty Artisano, salamat gid from Mahogany, Tabugon, kag siya mga grupo da. Si Selbik Bik, taling sobra pa sa Ido Buang, Yanggaw na gid na.
Cecil Bikbik, no? J. Arch Tim Dumago or G. Arch Tim Dumago. Salamat gida. Ayos. Sa iban pa naton nga mga listeners kay Elgar Flores, no? Sa Sitio Olimbo, Barangay Kalapi, Hinigaran, no? Edgar Flores. Thank you gid Edgar Flores, no? Gloria Lara, may lang nga pagpamatiglo. Gamonitod ra sa Barangay Palayog, no? Gloria Lara. Okay, sige. Karon naman ang iba na mahinang kalaban eh. Sige, daligid lang mga kakson na standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story.
Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, just ng aton oras, 1:10 na mga ka-aksyon. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa WCPD, sang BCPO nagpreparar na sang kaso, batok sa taxi driver nga naghima sang paa. Sang isa ka minor de edad, sining pasahero. Yari ang kautan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Aksyon Eric sa... Himas? Ara na. Sabi ko po ng himas na. Ara na. Ara na? Ara na kayong si... Hindi So, abot tingin mong niya, amo na ang last nga report na Aksyon Eric. Ayun, di po. So, amo na ni ang last pa naton nga hura, no? Ba, hura? Ara na. Ara na? O, sigurado na sila hindi main niya. Ba, Dayman. Ngayong hapon na
Daw mo amo na gini. Ayo di kurma. Papatisto pa ko ga panyagawa. Ti okay. Ya, aran na tugay. Ba, Ayo di kurma. daw piyo ka ba? Piyo na daw, believe me daw. Di ko pati nga. Ti daw mayo ka gini. Ako pa yan gani. Ano kinalanon mo gani? Abot na rin eh, Marnie. Agali. Oo, matik na. Good night, ka. Ano pa nasang, yan, nagligap ng adlaw mo no. Yung ginahaikot ako na. Good why na ko na kontra? Ate, good. At least makuhaan ka ba sa tawag ng tension, Blau? Yung tension mo daw, harap nagapang ibabaw. Why na ko gani magtikab sang babag. Hindi na mo. At least saan paano mag-die down kadali ang imo tension ba? Die down na. Ayo di kurma. Daw piyo ka ba? Piyo na ni daw, believe me. Tapos program? Oo, tapos program. Ayaw na problema. Ayo di kurma. Matik na yan. Do hindi amo. Bukas na ng klase mo sa Monday? Buti ka pa rin ganin si Nay Marne, amo na ganin pingagaw ya kay sa Lunes bukas klase na. Amo na? Oo. Ayo di kurma. Mayo gid. Kay kabalo si Nay Marne, masaramihay kagid pong. Saramihay ka sa pagbukas ng klase. Madusngil gid. Hindi man na. At least bisan na paano, may puluputan log bla. Danlog. Agi lang. Agi lang. Importante ka to pa. Pagtupa ya, pag kumuo, pag kadugay-dugay, why na? Ito ba, check blaw? Oo. Ang isa, ba't kung away sa guro ka, Kwan? Away. Ang isa na yung napabot mo, aba sila sa semana pa. Ayo di kurma. Kasi ba diyan na yung marneting, o binanagkaroon na. Ayo. Ari si Nay Marne kayo, buto kapasitim sa iyo niya eh. Ate, basta mag-ihom na sa... Malabado sa Sibo Black. Ay, si Dennis Richard Tiburo, malang yung Action Rex, mangguta si Action Eric, bikon may gas short manda sa kay base mahimasan mansa mayong udto. Si Kwan, si Tibor. Tiboroma. Ate, okay na na. Okay na siya. Okay na siya, Kwan ka da, pakabuho. Nag-home gid man sa paglabay din. Ate, mo silingon nga mayo na na. Dumayo ka. Ayo di kurma. Ayo. Sige na malari man tao na nga. Pwede na tapos programa mo, dahil pinaligtad ito ah. Hasta! At least nalilip ko sa imo nga Kwan na, atensyon ah. Oo. Muna na importante, no? Ano ning WSPD ne? Ate, aran Ano taxi driver ne? Ginagawa ko kompleto na ilang documentation para nga mabakod-bakod la ang papasaka sa kaso sa City Prosecutor's Office. Sa isang huol yan niya kag problema niya. Ate, yun na problema ito bango na na Action Rex ah. Tingin mo, yan natin kabalo man sa konsekwensya. Kung madakpan siya, kaligiti, di malas siya kasi nadakpan siya mo. Laban. Kaya namin na Action Rex. Actually, na-identify na siya. Huwag siya madakpan niya, subong niya. At hindi naman pwede siya Action Rex matakop kasi nag-lapse ng reglementary period mo. Dimin ang oras pa lang natabo ang insidente. Di sila ni Lieutenant Arlene Torrendon, hindi man na iya-hindran sila sa papasaka sa kaso. Why siya matakpan, pero ang gipasiguro na sila po sa PD, may kaso kitya nga ato bango na muna nagipasiguro ni Lieutenant Arlene Torrendon. As to sa identities ng suspect, kapasalamat ba si Torrendon, kay mismo ang tag-iis ng taxi, nagkooperar man sila, ka nagpanugit sa kumpleto ng alas ng suspect. So hindi ma-divulge ni Lieutenant Torrendon ang alas ng suspect, ang alas sa biktima at the same time, ang alas sa tag-iis ng taxi driver because idalom sa amo nga kaso sa Pausi Action Rex, Violence Against Women and Children, may mga certain provision sa ginatawag nga confidentiality. So hindi pwede malawag ni Torrendon ang alas ng suspect, ang alas sa tag-ias ng taxi, mo man ang biktima Action Rex. Pero wala na problema sila ni Lieutenant Torrendon, lagi na pasiguro yun ang publiko at the same time ang pamilya sa biktima nga sigurado ang kaso nga tubangon
sining 60 anyos ganay ko no action Rex mo. 60 years old na ni. Oo, senior citizen ni ganay ko no. Ay, kanimal nga klase. 60 years old. Dapat ginbagnos siya lang sa puno saging. Tani man ni kanang tiwa sa kakontrola guro sang sinabo ka para tiyago niya mong. No sinabo gidado bataon pa ba? Nawili sa guro sa lantaw ka pa sang minor de edad plati. Wa sa guro ka pugong action Rex. Na himo ito ang dapat sa tanay hindi himuon action Rex. Kani ka tinibina di mana sa sakit mismo ang biktima mo yan nagkuha sa video mo. In fact nag-viral na sa social media. Nagbangon sini nakabulig man ini sa tako sa investigasyon sang ato sa kapulisan ang social media because nga diri man nakakuha pagin sila sang dugang mabakol ebidensya agod nga mapasaka ang kaso nga acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 Action Rex. Amo lang nga tubangon sang suspect no? Oo mo na ng kaso ya katiwa hindi man masulot ang kaso nga rape mong. Kasi wala man sa ginatawag nga sexual abuse. Pagluwas katigin molestyahan niya lang ang bata, pick up ang paa, kaya mo ito nga ang kaso acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 Action Rex. Mabulubog at nga kaso, kag makuan ini mabulubog at ang piyansa mo sa ni Action Rex. Guro din maglumbo sa 200,000 gurong piyansa mo ni sa sining kaso. Now may panugyan ng diri gamay si Lieutenant Torrendon sa mga kababaihan at pambulang nagasakay sa taxi para nga hindi naliwat matabo ang katulad sa sining insidente. Yari si Torrendon sa interview sa Action Radio. Sa mga interview sa atong mga partners sa media nga ang pagsakay sa taxi nagpati kita nga safe kita kay halin sa kaagahon 24 oras so nag-operate ang aton nga taxi driver sa Bacolod but eventually no ang aton ginahimo usually ari kita sa may front set nagasakay aban hindi aware sina nga posible pwede maabusuhan halapit pag hold up or halapit mag-abuso sa pagkasay isang katong insidente na tabo but I would suggest no ang pagsakay sa taxi no subo ang technology sa do nagmuna ning trend sa pagpangabuhi naton. Ang aton nga cellphone ari mas kamuta kung kasaka kita sa taxi pwede man na gina-practice na guro sang iban picturean mong taxi ano kasi taxi lantawan mo ano nga mga linyada sa taxi na siya anong body number kag at the same time kung kasakay ka sa taxi ari ka sa likod mapungko hindi sa una hindi mo na asuito ang taxi driver hindi naman nahimata o hindi naman mga friends nga close so ang oportunidad ko na sa una kadako gid is another nga ginasuggest ko man dire kag ang aton nga mga pasahero sa travel kaagahon may police station kada nga pwede naton malabayan kag pwede mo man i-invite ang taxi labay ta anay sa police station sa nearest police station mo malabayan mo along the way nga mapuli ka ipa-record ang ginasakyan mga taxi at least noted naman sa aton nga police station nga may taxi galing ang isakyan ka in the event nga matabo ang insidente may ara kita nga i-trace kung sino ato kag kung gasakay ka man may cellphone ka ara ga marites mo lang nga ni iban inform ang imong himata nagsakay ko dinay kay manong mo friends mo dira no bli pa yan nga himuwa sang driver hindi gid siguro kasi kabalo siya aware nga madakpan gid siya sang iyang buluhaton kung may tinutuyo siya. Actually, si Police Lieutenant Arlene Torrendon ang tagapamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk sa interview sa Action Radio. Ang inyong ka-action sa Bacolod City Police Office. Ha? Parinono. Parinono! Oy, parinono! Pero pagkapihan mo siya kuno sa kapihan mo? Ate, may problema. Basta bit-bit lang siya. Pwede naman ta maimbitar ka Oo, may imbitar. Tagag magabit-bit na sa sagit. Ayaw ko to siya Agale? Basta ara na gani, guru. Ang buta? Amo na ka pa-imbitar sa parinono. Kapag bit-bit na na. Why, guru? Ara, kay ang balya ti ma-iskerda sa kawayan to kuno mong. Ate sa pangagad, pangapi. Pangagad sa kape? Ate, ate na lang ni parinuno, guru Ate, base pa lang Pwede niya naman mag-convert sa cash. Ayos! Ayos, parinuno, bro. Report kay ka sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Direct po na nag-report sa una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadtuan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib, Mapakadi City, anay kita
LGU sang syudad sang Cadiz nagalokar 2 milyones pesos nga pondo agud nga ibakal sang pintura para sa mga eskwelahan sa pag-kick-off sang Brigada Eskwela. Yari ang counter sa report ni Action Roger Gote. Action Roger. Action Rex kamay sang kick-off sang Brigada Eskwela para sa school year 2022-2023 nga pagbukas sa klase. Patigayon ang Division of Cadiz ang ila sining kick-off ceremony kahapon. Upod din ang hindi napit man na Mosanday Mayor Bading Escalante kag Subuman Congressman Dardy Maranyo sa 2nd District sang probinsya. Now, ang local government sa Cadiz sa payag ni Mayor Bading Escalante nag-alokar gid sang 2 milyon ka pesos nga pundo. Ini nga pundo ang paggagamito sa pabakal sa pintura para nga ipatahom ang tanan nga mga bulutuan sa syudad sang Cadiz nga hindi na magpaamot pa sa mga teachers kag subungan sa mga ginikanan. Ang payag ni Mayor Salvador Bading Escalante may katalan. Gobyerno, nag-allocate kita ni 2 milyon worth na pinta. Okay, para hindi na siya paamot. Ang kinalalo na lang ni ang labor. No, ang pagpangabudlay na mapintahan nato ng mga schools naton. Kaya gobyerno nag-allocate na pundo para bakal pinta. So sa subong Action Rex ang pintura nga gina-purchase ang local government, ang iban nga mga eskwela na kabato na pero ang iban wala pa kay partial pa lang ang pang-distribute pa. Tungod nga prime finding nga gina-procure sa gobyerno. Nagpasalamat naman sila ang tagsa-tagsa ka mga principal kag mga division defense supervisor nga sa dingin may ara nga dako katama nga bulig nga tigin na hatag ang gobyerno para nga mas mapos ang pagpatahom sa eskwelahan in preparation sa sining face-to-face na pagpabuton nga Agosto 21. Report gikan sa syudad sa Cadiz para sa aton sila nga mga kaksyon nga mahilig magkape. Ang ato rekomendasyon sa gapon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Roger Gotib Ario, live extension na vitamin D3 no ginarekomendar tagid sa inyo supplementation ay para sa. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa serbisyo. Tapos ang balita ni Action Roger Gotib sa iluhan tanay niyo subo-subo maning balita ni Action Nelson Patinio. Ini may kang tanan sa amayhong nga ginsulod sa balay nga nagakatulugin kuha sa mga armado kagin patay sa barangay Marcelo, Banwa, sang Calatrava.
kaundan sang report ni Action Nelson Patino. Action Nelson. Action Rex sa armado sa mataas nga armas lutang ang nagsaka sa puluyan ni Renato Estrebillo, 43 anyos, may live-in partner kag residente sa sitio Wibisan, Barangay Marcelo, Banwa sa Calatrava. Ang biktima kaupod sa iya sini nga nagabusong asawa kag mga kabataan ang ginsaka sa 5 ka mga armado nga lalaki kag ginpukaw. Ang padre de pamilya ginguyod palayo sa ila sini nga puluyan kag ginpaluhod kag ginlutang sa ulo kag giog sini nga ginatunahan sa iya sini nga kamatayon. Action Rex last 5:30 sini nga adlaw. Suno pa sa kaingod sini nga panimalay. Action Rex, ila nabatian ang 3 kalupok kag ang tingog sang biktima nga nagasinggit, Ginoo tabangi ako. Angot sini ang pamilya ang nagapanawagan. Action Rex ang bulig para sa pagbalsamar sang ila sini padre di pamilya. Samtang ang kapulisan padayon ang pag-imbestigar kung ano ang motibo sa pagpatay sa kay Estrebillo. Ikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon nyo Nelson Patino, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kay Action Nelson Patino. Matapos ang balita ni Action Nelson sa iluhanta si Action VJ Apasible. Nagdangat sa 7 tanan ka mga drug suspects samtang naglabot sa 33 ka gramo sang illegal nga drogang na tigayon nga madakpan kag na-recover sa separadong operasyon sang Isabela kag Himawilan PNP. Yari ang kaunta sa report ni Action VJ Apasible. Action VJ. Action Rex, ginpahayag ni Police Lieutenant Daryl Kuhutan, ang Deputy Chief for Operations sa Himamaylan City PNP sa interview sang Action Radyo Bacolod. Humalin sang tinitdan nga bulan sang Hulyo 2022 tubtob sa karon nagkapatigayon na sila sang 3 tanan ka mga separado nga mga drug buy-bust operations sa din 3 ka mga drug personalities ang ila sini itigayon nga nadakpan. Sunod pa kay Kuhutan Action Rex sa 3 ka mga drug suspects gani, isa diri ang miyembro sa isa ka drug group kag ginagkabig bilang isa iya ka high value target lakip man ang duha pa ka mga state level individual. Dugang panikuhutan madamo pa sila sa mga drug suspects nga ginamonitor tubtob sa karon kag yara na lakip sa ila sining nga listahan. Kapin sa 10 ka gramo sang shabu ang tigayon nga nakumpiskar sang Himamaylan PNP gikan sa mga suspect. Samtang sunod naman iya kay Police Captain Joseph Partedas, hepe sang Isabela PNP, tigayon sila nga nakadakop sang 4 tanan ka mga drug personalities sa din isa diri isa iya ka high value target. Sa operasyon sang Isabela PNP naglabot na sa 29 ka gramo sang illegal nga droga ang ila sini iya nga na-recover. Dugang pa Action Rex, resulta ini sang separado nga mga operasyon sang Isabela kag Himamaylan City PNP. Balita nagikan sa ikalimang distrito sa probinsya sa Negros Occidental, ini si Action VJ Apasible, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kinaksyon na VJ Apasible sa mga kaaksyon ta. Constipation ang problema ninyo. Balokang constipation mo siyang Iloilo, isang tanan nga mga diseases mga kaaksyon. Evergreen Herbal Capsule ginarekomendar ta sa inyo. Gintingob ni nga porsa sang 7 para sa ikayong lawas. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC. Baligid lang mga kaksyon na standby. Matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2. Secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero.
Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kag iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Sure. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa atong siring nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan. Pasensya ginang wayta malabutan pabuasan tanang ini mga kaaksyon. No? Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This is My Life upod na kay aksyon Wilma Sugaton dugay-dugay sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa aksyon.